IMT Conversations with Rhod, Tecson. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko. IMT Conversations with Rhod, Tecson. Philippines, good afternoon. My name is Rhod Tecson and this is IMT Conversations on IMT News. May balita na naman. Ini ang pag-suspend sa ikaduhang beses or pag-extend sang suspension for 45 days sang sining Lptrp or ang mas kilala sa tawag nga Land Transportation Franchising, I'm sorry. Land, nalipat ko sa iyang Public Transport Road Plan. Local Public Transport Road Plan or Lptrp. No? Ang isa sa pinaka-controversial for this year nga nangin initiative diri sa aton sa syudad sang Iloilo, while we boasted of having implemented this the first in the Philippines. Unfortunately, ini nagtugas ang damo nga problema, no? Kag pagkamalaot halin sa nagkalain-lain nga sektor, especially the riding public. Although, on a general observation, nakita magiging ng pagtaway sa dalan sa syudad sang Iloilo. Ari sa aton nga linya sa sining matinion live via Zoom ang chairman sang Committee on Transportation sang City Council, si Councilor Sedfrey Cabaluna. Attorney, mayong hapon. Mayong hapon sa Rhod, mayong hapon man sa tanan nga viewers sang IMT Conversations. It's good to be here and kabay everyone is doing well out there. Yeah, thank you. Councilor, gusto naton mahibaluan kung ano ang natigayon, ano ang nag-transpire sa una nga suspension sa implementation sang Lptrp, reason why gin-extend ini for another 45 days. Well, after June 12, when the Lptrp of the City of Iloilo was implemented, nakitaan nga may mga issues and concerns, no, ang mga pumuluyo, even ang aton mga drivers and cooperatives. So, pakamaayo ang aton alkalde, pagi sa executive order, nga isuspende ni sang July 7, no, so for a period of 45 days. During that period, ginmanduan sang alkalde ang aton ang technical working group nga done some PSTMO and even our City Planning and Development Office na liwat magbalik kag mag-meeting, magkonsulta, kag mag-orient sa mga nanari-sari ng mga stakeholders. So during this period, we were able to meet with barangay officials, market vendors, cooperatives as well. We also went down sa barangay, sa mga business sectors, sa mga schools ilabi na as we are nearing the opening of classes. So tanan ini for a period of I think 3 weeks to 4 weeks more or less, muna ang gintakol, no? Ano ang mga suggestions, inputs, experiences ang aton mga pumuluyo sa aton Lptrp. And as a result, nakauman na sa mga modified and enhanced nga mga ruta based from those consultations on the ground. No? So we are at this stage na nagtakop ang aton orientation consultation kahapon with the province of Iloilo. So i-consolidate na lang sa technical working group ang mga inputs and to almost final draft, no, nga ipasar sa DOTR. Okay. So both silingon sini, after a while, ginpatigayon kag ginhimo ang mga wala na himo prior the implementation last June 12. Sir Rhod, I was not involved prior to this, no? Kaya na-elect kita sa nilang 2022. But sa akon pag-inquire sa technical working group, they manifested nga may gipatigayon man nga consultation during the drafting of the first draft, no? Nakita ko man sa mga pictures, there were meetings sa mga session hall, albeit this was in the middle of the pandemic as well, sa peak gid. So masami over Zoom, very limited, and usually ang mga ordinansa ng mga consultations by invites, no, ang mga tao kisa wala naman gakadtugid until and when nga apektado na sila muna na pagpanawagan nga wala sila na konsulta. So not really to dwell more on what happened in the past, no, ang
aton ginalantaw subong is of course na to intensify the consultation after seeing go dako gid ang nangin epekto sa pumuluyo ilabi na sa ila pagsalangisag sa mga ruta nga ginbag-o kag nakitaan nga base kabos kag wala nakalabot gid sa ilang mga areas of destination nga high public interest. Okay. Well, it appears, of course, while we cannot judge and conclude kung what really transpired prior sa inyo pagpungko subong, ma-observe ba naton nga nangin tuman ka limited ang consultation? Perhaps public consultation for them is by phone or a little conversation over a few cups of coffee. Now, this time, when the people were involved, diri na kag naglinuwa ang mga problema, and it appears nangin malapnagon ang aton sining ginhimo nga consultation and at the same time discussions. Now, can you identify sang at least tatlo ka mga importanteng observations nga na note nimo in the course ng sining first extension, first suspension, and at the same time meetings and discussions with several sectors, Councilor Cabaluna? What was apparent really from all these consultations amo ni ang ruta gid no kay some of the routes nga naandan sa aton mga pumuluyo for years na ni nga mga ruta naton medyo it was mandated by the DOTR nga kailanlan i-rationalize ang mga routes using some guidelines such as limited na dapat ang overlapping, bawal na pagyan ng mga narrow roads. So this was really an apparent issue. So it was addressed by extending some of the routes leading to the capital, leading to the supermarket, leading to some schools, leading also to some barangays, for example in Buntatala. So that was one of the main issue. Second, siguro fleet management, because of the fact nga cooperative na ni sila, ang modernized jeepney ang mugin ang prioridad at present hindi pa kompleto ang mga numero sang modernized jeepney, so ginallow yung mga cooperative to complement their numbers by the use of traditional jeepneys. So but yet kisa sa mga peak hours kulang gid ang mga units, so this is also what we wanted to address as well. So I think those were two major issues. Pangatlo, waiting time, and the number of rides, Isang una to, when it was first implemented, allegedly nagdugang ang number of rides nga sakyan sa mga tao leading to their destination, and because lalabi na gid nga wala gid tugutan ng mga provincial jeepneys. So I think these were three issues, One is the extent of the routes. Number two, ang fleet management nga ginakulang ang pasahero. Kagamo to, ang number three, the entry of provincial jeepneys and the waiting time and number of trips. So these are really usually the issues when we do consultations on the ground. Okay, it would seem that dako nga overhaul ato niya kinanlanon, and I think dako pa sigurong kakulangan kung basihan ta ang statement mo sa number 2 concern ang kakulang sang number, hindi pa kompleto nga numbers sang mga salakyan sa mga cooperatives. Then another adjustment ini in case implement naton, mangita naman kita sang hunusan naton sang temporary routes para nga ma-fill in ang kulang nga mga rota, Councilor? Units. Units. Are you probably Yes. referring to the number of units? Yeah. GPs? Units. Well, when they were awarded their franchise, bilang isa ka pribilehiyo ginaward ni sa Lptrp, they must comply with the number of units because they mag-file na sila application for the franchise. May commitment ang kooperatiba or kooperasyon nga ginawardan sina nga amo ning number of units nga mahatag nila. Medyo chicken and egg bini Sir Rhod, kay on one hand they have this commitment to provide the number of units, on the other kung ang Lptrp wala pa, or the Lptrp right now is suspended, allegedly gapang alang-alang man ang mga bangko to grant them their loans, in order to procure the modernized jeepney units, because ang security sang bangko ga question man sila kung base hindi makabayad din mga cooperative kasi hindi pa mapiho kung ano gid ang ilang mga ruta. So that's why it's vital also that we pass our Lptrp so that our cooperatives or corporations could already comply with their loan applications and obligations, So yes,
kung lantawon mo, basi magkulang, pero because they committed to it, and after hindi nga on that point hindi ang city ang ma-regulate na LTFRB, kay sila nag-grant ang franchise, sila nagpili kung sinong applicant nga taga nila, and sila man dapat ma-regulate nga ang commitments ang prangkisa nga ina dapat i-provide nila. So we are evaluating it, especially with the coming of opening of classes. Kahapon convergence meeting kita with LTO, LTFRB, PSTMO, kag ang aton opisina, precisely to talk about this. Kaya base kung ginakulang na subong, lalo na gidayhan magdamo ang mga estudyante. So I think kung lantaw mo kisa, base ang ila sabat, it's really fleet management, kay available man ini mga units for ban untat na biyahe alas 4, alas 5, no? So I don't know why. That's why of our jeepneys and modernized jeepneys should be on top of the situation when it comes to this. No? Okay. On the other hand, isa sa mga nangindako nga problema during the implementation, meaning sa rotas ang mga first towns, no, from, of course, the boundaries ng syudad sang Iloilo. Na labot na bala ini sa inyong discussions and at the same time consultations? As a backgrounder, ang guideline gidya sang DOTR among nagambal nga bawal pasudlon ang mga provincial jeepney sa mga metropolitan areas. That covers the whole country, no. So the city, being among the first to draft the LPTRP, had to contend with this guideline. In fact, in first two submissions ang aton draft sa LPTRP to the DOTR, gin-reject ini because of the fact, gin-disallow ini because of the fact na ginatugutan ta pang pagsulod sa mga provincial jeepneys. Only sa ginkakastay na was amo na-approve ang aton LPTRP. So at this point in time galing, there seems to be some pronouncements from the LTFRB nga if ma-justify lang, no, sang particular LGU, then posible pasugtan man ang pagsulod sa mga provincial jeepneys to the city, no. So because of those pronouncements quite recent by LTFRB, nagmeeting ang city nga city technical working group with the provincial technical working group na subong gahuman man sang ila LPTRP kag amo nang inistoryan. So what was agreed upon, it will be the province who will incorporate in their LPTRP the entry of the provincial jeepneys to the city of Iloilo and justify the same to the DOTR. And at the end, kung aprubahan ng ilaya, unlike sa aton nga disaprubahan, kung aprubahan ang pagpasulod sa ila provincial jeepney to the city of Iloilo, in many pronouncements by the mayor, hindi kita magkontra sa pagpasulod sa provincial jeepney. Ang amo lang gina, higot man kita kay ang guideline nila black and white nga indicate, no. So the ball is really with the province of Iloilo to justify this, no. Ang pagpasulod sa provincial jeepney to the city of Iloilo. Okay. So, klarohon ko lang. It is now the province nga naga-justify sini sa bahin sang LTFRB and the DOTR. Level sang LTFRB or duha ini DOTR? Ngayon lang kita. Yes, kagawad. DOTR. So ang submission is with the DOTR. Pero kaling wala kasi sila sa regional office, so the LTFRB is the one really facilitating the discussion sa dalom, no. So that's, but ultimately the entity, the agency that will nga magsala ni kag mag-approve or disapprove sang ruta will be the DOTR. Okay, 45 days is such a long time given niya may nauna nga suspension. If i-approve or i-grant sang DOTR ang request sang province nga ipasulod ang ilang first town jeepneys and roads, then chances are hindi na kita magproblema. But what if hindi pag-i-allow ini, given, as you said, black and white ang orders ang departamento, hindi pwede magsulod ang first town or ang provincial bound jeepneys, ang provincial jeepneys sa bahin sang city. AOR, ano ang aton nga preparasyon? May preparasyon kita or mapungko naman kita liwat? The current routes, no, 24, no, all in all, sang aton syudad, no, in the amended LPTRP have been made or have been delineated with the
with the guideline in mind. So but silingon ginobra ini ang assumption naton as at this point nga base hindi ma-approve. So but silingon ang mga ruta ginaagyan sang first towns like Leganes, Pavia, and even Oton, no, nga dati ara na ginaagyan na subong, gina-cater na subong sang aton Lptrp routes, no. So but silingon kung hindi maaprubahan, we're basically ready to respond to it kay ara na siya gani. Ang mangin problema naman is actually kung maaprubahan, base dira naman kita mapungko kay mapektuhan atong mga routes that now catered to this, no. So there might be some adjustments also. In fact, kung maaprubahan niya dira magka-adjustment kay itong ginaagyan sang Leganes, Oton, and Pavia before, kung maaprubahan, will affect the current routes sang aton nga mga modernized jeepneys or modernized routes. Aha. So kung maaprubahan dira kita may problema. Pero kung hindi maaprubahan, as is kita sa aton implementation, provided kompleto lang ang ilang mga salakyan, wala kita sa nakita nga problema. Yes, yes sir Rhod. Ang sa fleet management gid ang isa ka dako nga problema. That's why we've been talking to them. Kabalo ka, one of the integral components sa modernization naton nga medyo wala pa gid na nanginduna sa aton mga kooperatiba is actually the fact that dapat kooperatiba na sila. So as cooperatives, they share in the profits and losses. As cooperatives, hindi na sila boundary system. So but silingon, kung gabi, dapat may biyahe para makiter sa mga commuters at night. Ang mga ruta nga medyo mambal at this point in time, developmental routes pa lang, so hindi pa damo ang mga establishments dapat i-cater man sang kooperatiba. Kaya technically, may fixed salary na ang aton mga jeepney drivers ni kung kooperatiba na sila. So a lot of things will be solved kay kung may kulang, let's say a terminal or an area, damo sang tao kag wala, it's a matter of coordination kag magaresponde dapat ang cooperatives sa ila man nga commitment nga ti ang inaaruta sila that kung manginduna na ang pagkakooperatiba sining aton mga cooperatives, and that's what we want to do moving forward. Next step naton is strengthen that. I believe ma-address na ang problema sa fleet management kay kisa gareklamo pa kung hindi magbiyahe sa gabi or naka-boundary na kuno kung nga boundary na kay dapat wala na issue boundary, so dapat i-cater gid nila 24 hours a day ang aton mga commuters, albeit managing na lang number of jeepneys that they allow moving out and catering to the routes nga given them. That's correct, no? I like that statement nga may mga below boundary nga ginaistoryahan kung 24 hours nga i-cater, no? Dira malang na nagsugod ang problema mo sa first town roads kay ang Banwaya masulod dia 24 oras mo. Ang syudad ya pag alas 9 tapos sigid matanga agid. Ang mga buaya nga tricycle kag kung ano pa da nga gulugagmay nga modos ng transportasyon ang nga nagahulat masukot sa imo kagawad. That will be next. After accomplishing the modernized jeepney routes, we will now channel or focus on the tricycle route plan. So we will see to it also pati duwa ni katabo may mga ginaagyan na ang jeep subong nga sang una tricycle ang gaagi dira. So ma-adjust ang ruta sa mga tricycle dira. On the other hand, may ara man nga ginaagyan dati sang old routes nga wala na subong. So tricycle ang mapuno sina. So we will now identify through the tricycle route plan that is also being done simultaneously with the local public transport route plan. So humanon ang tricycle route plan, dira pa lang kita, that's why medyo natenga man subong ang mga application for franchise ang aton mga motor tricycle. Kay ginamba ko sila, ginahulat ko ang tricycle route plan kag ang number of units nga allowable sa ini nga mga ruta sang tricycle. Amo ina ang humanon naton para ma-avoid naton ang mga kolorum, ma-avoid naton ang suktanay nga excessive, no, nga pangontrata, no, kay tikita nila sila naman ang mapuno sa mga kakulangan sa mga jeep, no. So we will address this concern kay nakitaan man even during the consultation on the jeepney routes nagagwa ining mga discussions on tricycle. So ining period nga ini probably September we will ang commitment sa akon sa PSTMO, they will be ready to submit the tricycle route plan before the end of August. So we will be able to address this concern as well sa mga tricycle naton kagang kung anong dapat kung hindi dapat nila ginaubra. Yes, because transportation or public transportation is integral
part of the economy and the contributing factors ng ekonomiya like tourism. Halin ka sa pier dira from Bacolod, kisulod-sulod din na, magwa ka lang pagkadto sa main road, sokton ki mo 120. Magsaka-saka ka 150. Halin ka sa may parola, makadto ka sa pier pa Bacolod, sokton ka 70. Hambalon ka nga ginpaiyo na nagani kay siya na da ang balayran. You know, these are too much burden ini sa publiko, and we are thankful nga gin-announce nimo ini as early as now nga they are up next para nga mahapos kag masolusyonan naton ini nga problema. On the other hand, finally, may I know, Councilor Cabaluna, kung na-resolve na ining issue sang apparent malice nga gin hatag sa pagbutang sang sentro sang ruta sa bahin sang Mega-World area, sang tanan nga mga ruta sa implementation sang Lptrp. I discussed this with the technical working group. Ang mando man sang aton mga sang aton DOTR is really to make sure nga ang pagsulod sa mga provincial jeepneys up to integrated terminals lang. So both sa Lingon, amo na nga may terminal to sa Mohon, may terminal sa Tagbak, ugaling diri ang sa hibawaan nga terminal wala ni kapasar. That's why many of the provincial jeepneys sa Aliosan area diri gaagi ang pinaka next nga available integrated terminal nga accredited is the one in Festive Walk, no. So when I asked the technical working group naman nga ang damo gaagi nga ruta just to clarify the situation, it was based man on data, no. Kadamo sang kabalo kay ning mga ang pagbago sa Lptrp naton takes into consideration possible developments in the area, and expected ang ba nila that we will be catering to 20 to 30,000 commuters in the area because of the development such as pag-put up da sa mga BPO companies, pag-put up da sa mga condominium units, and even the barangays in the area. So makita in that study nga ginpakita sa TWG sa aton nga kilanlanon gid nga may maagi dira nga public transport. As to whether or not ginpaboran bala ang Festive Walk, no, ginpakita man ang numbers sa akon sang technical working group nga I think around 11 of our 24 routes amo nang gaagi dito sa Festive Walk. The same number, even more, probably 13 ng ara gaagi sa SMCT, no? And the same with some of our malls also, sa Robinsons, a little bit less, no? Pero makita nga, there's really, in those numbers, hindi, wala man sang level of pag-favor gid sa because kung makita mo, mas damo pa ganing gaagi man sa iban nga malls. Mula na siguro it became apparent because compared sa sang una, nga wala na da sang terminal dira sa Festive Walk, tigo nakita nagaparang gini nga nagdamo ginapaliko dira ginapaagi dira ang mga ruta, no. But understand nga the terminal of the Festive Walk is an accredited nga terminal sang aton DOTR. That's why allowable ang pagpaagi dira, no, given with their facilities and all that dira sa may Festive Walk. So I believe the best people also to give you the data is the technical working group on this, no. All right. With this note, Councilor Cabaluna, thank you so much for this opportunity that you have given us. Salamat, Sir Rhod. Salamat sa IMT Conversations, and I hope we continue to engage, no. Ang akon lang siguro dapat tandaan tang hindi lang ruta ini, hindi lang tricycle ini, hindi lang dalan ini, hindi lang ni mga road signs, but of course ang kultura taman should also be modernized, no. So that's one of the next steps ang gusto talakayon, ang kultura ta sa dalan, or courtesy and discipline will be a vital component of the modernization of transport sector. Din kita ga park, din kita ga tabok, din kita ga panaog, din kita ga U-turn, tanan ina, no, is also vital component. So di pwede infrastructure and ruta lang kay hunta. So we will work into a comprehensive direction in addressing our modernizations ng transport sector. Salamat gid sa inyo. More power. Si Councilor Sedfrey Cabaluna, Chairman sa Committee on Transportation sa bahin sang Iloilo City Council, sa nagapadayon nga discussion, mga small meetings and consultations regarding sa implementation sang Lptrp. So hindi pa nato ni mahambal ang list nga mahubrata subong is to update the public that somehow the concerns sang nagliligad ginatalakay subong and ginatagan sang pagtamod para in the moment nga ini ang i-implement na liwat may ara na sang kasayuran.
may direksyon na ang tanan-tanan. So we will see, no? Address nato ng problema sa kakulang sa salakyan. Ma-address ng pamangkot kung bala ini ang ruta nga ini makasulod sa syudad o kung hindi, given nga may ara sang clear order nga hindi pwede. And ang iban pa nga mga concerns nga ginalantaw subong nga posible makaapekto sa implementation sang Lptrp. So, good thing na-note man ni Councilor Cabaluna nga modernization is not just about these new roads, new vehicles, and additional nga mga movements sa salakyan ng syudad sa Iloilo, but this would include discipline and culture naton sa dalan. Next in line, mga tricycle. Gapasobra lang pinanukot permi. So, before end of September, masuguda na inisang Committee on Transportation para may baluan kung pala pila dapat ang ila isukot, may taripa, din ang ila siling mga pwede lugaran para hindi magdugang gutok sang aton mga dalan. My name is Rhod Tecson and this is IMT Conversations on IMT News. IMT Conversations with Rhod Tecson. An incisive and sharp discussion of today's current issues. Ang pagpadayon sa duwa ka dekada nga serbisyo publiko.